Manila Broadcasting Company. Sa balita, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 12 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Uy, 13 kaadlaw na lang ang nabilin Pasko na. 20 dias na lang abi-abihon tana ang tuig 2021. Oy, kamusta ang aton mga kauturan karon nga aga, no? Medyo ulo arangkada kita. Live Facebook karon nga adlaw. Anano ang mga balita ka mga isyo ngaton arangkadahon para karon nga adlaw Sabado. Mayong balita para sa aton mga kauturan, mga bindor naton dire sa siyudad sang Bacolod. Aprobado na sa special session sang konseho sang siyudad sa Bacolod ang pangabay sa mga fruit bindor magbaligya sa palibot sang public plaza. Bisan paano ang aton mga kauturan makaganar-ganar man sining bulan sang Disyembre. Subong man, aprobado man ang pangabay sang Simbahan Katoliko angot sa operasyon sang Christmas Bazaar sa tubang sang Simbahan Katoliko kon San Sebastian Cathedral. Suno kay Vice Mayor Ilced Pamilyaran, ginamonitor naton siya kahapon, ginatugyan niya sa opisina ni Mayor Bing Leonardia ang pagdihon sang pila ka nagakaigo nga pagpatuman, regulasyon, mapasiguro ang health protocol batok sa COVID-19. Depende na sa alkalde ko kung magtukod siya sang komitiba para dire. Oy, labay man ang akon sa aton mga utod, hindi ba lang mga kauturan naton nga nagapangabay sang pagbaligya sang palupok, hindi magmahaya. Kay sa masunod nga semana, talakayon ini dire sa siyudad sa Bacolod sang aton sanggunian panglunsod. Sigurado ako, kay bangod ang tindog ni Mayor Bing Leonardia, pasugtan na lang na kay basi madisgrasya sa masunod nga tuig kag tumanon gid ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sinirangkada nga wala na sang palupok sa bilog nga pungsod Pilipinas. Masubo, no? Pero kung makapayo man lang kag wala sa disgrasya nga matabo galing amo na tradisyon naton daw kasubo man bala nga naanda na naton halin sang magagmay kita tob-tob nga nagtiligulang na ang palupok ara ginaya kay daw amo na tradisyon naton pagtabog kuno sang panulay. Ti kun madula ina linong ang pizza 31. Pero hindi pa man na aprobado pagida. Basi kung may pila pa na ka mag-hutik-hutik man sa presidente, Mr. President, hindi man patami nga dulaon gid. Pwede dulaon talang ining mga delikado nga palupok, balik kita sa mga libintador sang una, ining gagmay-gagmay lang bla, at least may palupok kita nga mabatian. Kaya kalain man nga halin sang hubyan ka, nagkalamatay na tong aton katigulangan, ang masami yang 31, sinagabong gidman, nagalinupok gidman, daw amo na ang pagbinatasan naton bala, daw aton na iya tradisyon, gulpi lang dulaon, daw subo, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37 na. Wow, oo. Ang pila naton ka mga kauturan sa pihak nga bahin sa Iluhan Tanebla. Ining isa pagid ka isyu ang pagmonitor iniya delikado ini sa panahon sang Disyembre kag Pasko kag bag-ong tuig. Dapat may pagidait, dapat may kalinong, pero daw medyo
ginapulo panilagan ta kung ano ginang tindog sa aton gobyerno militar kag kapulisan sa untat lupok nga ginatawag. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38 na. Good morning lang kay Bia Lobaton, nagaupod sa aton karon nga kaagahon, kay Bilio Ryan, morning man. Damong nga pamangkot sa aton sinimang kauturan niya, ti kamusta na? Daw wala gyapon kita sa radyo. Duguday ara na, hindi magkabalaka. Kay Suraida Losero, pamati siya kuno dire sa Aksyon Radio. Kay Terce Baterna, morning lang. Morning man, dire sa syudad sang Bacolod. No? Upod-upod lang kita. Bisan paano, ang pag-upod ninyo, okay na sa amon. Kay Jed Villegas Duran, good morning man. Kay Jackie Guaso, okay, advance Merry Christmas kuno. Thank you, Gid. Mailang nga pag mulo monitor. Sa ilo kita anay, dire sa isyo. Ginamonitor subong, sang aton militar kag kapulisan, ang posible. Ambot silingon, wala pa man kasiguruhan, kon bala, mang-atake man ang Communist Party of the Philippines kagang iya porsa nga New People's Army sa ika-52 katuig nga founding anniversary sa Disyembre 26. Ti suno kay Defense Secretary Delpen Lorenzana ang militar padayon sa pag-operar batok sa komunistang rebelde nga aman bangod si Presidente Rodrigo Duterte nagdeklarar nga wala sang untat lupok nga matabo sa tunga sa gobyerno kag komunistang grupo tob-tob matapos ang iya termino. Ambot silingon, hindi kita makabatyag sang katawhay sa bulan sa Disyembre. Posibilidad madamo gyapon ang magkalabalo sa pursa sang militar kag mga New People's Army. Kon padayon ang pagbailuhanay lutang ambos dire encuentro dire puerte ni. O sa bagay, ang palayag sang presidente ginupdan man ini sang Armadang Kusog sang Pilipinas kag PNP. Sa rason nga ti niya wala man nagatuman niya ang New People's Army sa ceasefire. Kung mag-ceasefire kita, kung mag-untat lupok, gulpi lang matuhaw ang balita nga may ginambusan dito, may ginpatay dire, may ginpatay dito. Ginalapas pirmi ang ceasefire. Pero kung pasabton mo ang mga rebelde niya, hindi sila yung nag-una, na ceasefire na, nag-operasyon pa sila. Akalain. Purti ini daw hindi maintindihan. So, ang akon lang kung tani, ako personal nga opinion, luyag ko yung may untat lupok, bisan temporaryo lang, no? Bisan tag 5 kaadlaw lang, 6 kaadlaw lang, nga makapahuway-huway man ang mga soldado, pala uli sila pamilya, nga wala sa kung ano mga magluntad bala, nga ambusanay kag bayluhanay lutang. Inakon, may sinseridad siling ko na. Ang sekreto da sinseridad Inang sincero ka magsiling, okay, untat lupok kita. Wala gida untat lupok, wala operasyon sa magtimbang nga bayan. Ugali nga muna, pagsiling nga ceasefire kita, dason nga sinimana, may report na ginlapas sa New People's Army ang ceasefire, may ginlutang, may ginpatay, may ginambusan sila. Amo na bla. Tapos, bangod sang awa, inisang mga propagandista, bira man ang propagandista sa New People's Army. Hindi! Sila ang naguna. May ceasefire na nag-operation sila. Hindi maintindihan, What happened? Anong natabo? Hindi gid pwede. Bisan makadali lang. Nga maglinong kita. Nga bisan paano makapalauli makamo sa inyo pamilya. Agon magiwat sang Christmas party. Budlay ged. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mapahuway ako makadali, mabalik ako pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga
nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Kay Veronica Santillan Manukanda, good morning lang. May lang pagmonitor kay Manjo Arniho. Kay Judy Dan, good morning. Subuman kay April Joy Buena Flor Gaston, nagaupod sa ato na karon nga aga. Kay Rokila Zamora Obera, naga-monitor. Si Banisa Mayo, padayon nagaupod sa aton. Good morning lang. Subuman kay Christine Minyes Villalobos, good morning. Kay Jade Villegas Duran, kay Ed Antihos, morning. Kay Los Bibinda Bonhibod, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Dina, nadula sa si Philip Laurentio, pod gyapon sa ato, wala ga kadula. Kay Sharon Gonzaga, good morning. Kay Lilin Baradero,
subong man kay Veronica Baliados Exaus, good morning. Kay Uma Lumina, may lang nga pag-monitor. Ga-monitor ako kay Action Brian Morden. Ano ining nagakatabo diraman? Sa aton hospital dire sa Bacolod, kay ginreklamo sa ombudsman sang Assistant Chief Nurse sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ang Chief of Hospital nga si Dr. Julius Drilon. Ano ini nga akusasyon? Suno sa report, ginaligar harassment. Sa interview ni Action Brian Morden, ang Assistant Chief sang among hospital nga si Mila Atienza, suno siya nagtulod sa iya agon magpasaka sang kaso amo nga naka-eksperyensya ini sa pagpakanubo sa iya kag ginaligar wala nagapili si Drilon sa lugar nga magpalayag sa masakit nga tinaga. Ay matuod ni. Ini aligasyon ni Atienza, pero kung matuod, husto man, nurse ikaw. Assistant na nurse ikaw, pagkatapos hambalan ka sang masakit nga tinaga. Kung matuod ang aligasyon. Dugang ni Atienza, naging pasakaan siya sang illegal suspension kuno ni Drilon apang gin-reverse ini sang Civil Service Commission. Ano pagid ang reklamo? Isa pa sang iya rason amo ang natabo nga pagpadala sa iya sang pila ka memo kag show cause order matapos may balaan ni Drilon nga siya nagpirma sa dokumento agod magpatigayon sa fact-finding investigation sa Corazon Locsin Memorial Regional Hospital. Di kon matuod ginman nga may mga pila ka reklamo da kag may nagakatabo nga kalamalamahan nga hindi. Dapat mangin abierto si Drilon kung may ara pila ka mga hindi amo nga nagakatabo sa sulod sang among hospital. Ti eksperensyado naman ini mo si Atienza sa sulod sa anong katuig nga pagpangalagad sa among Hospital Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Aber, pasabto na to ini si Dr. Drilon sining aligasyon tingin pasaka na sa ombudsman kung matuod ining aligasyon sang Assistant Chief Nurse nga si Mila Atienza. Ti siling sang pila naton ka mga uto niya may pagka-istrikto giman. Ang pagka-istrikto, wala na iya problema. Kung hipi ka sa diin man nga ahinsya sang gobyerno, dapat istrikto ka. Pero, ang pagka-istrikto, may ara ina siya nga ginaupod bala nga kinanglan may jutay man nga delikadisa, istrikto ka sa husto. Kung daw makasala ang empleyado mo dala sa pribado nga opisina, kag dito hambalan. Hindi na iya pwede nga kumo, opisyal ka, ikaw ang chief of hospital o kung anong ranggo mo daw pwede lang nga magsingal kaya, bisan da mo tao sa imo empleyado, hindi na iya mo. Sala ina, ini, aligasyon niya ni Atienza. So, lantaon ta kung ano ang matabo sining karon pagpasaka sa reklamo sa ombudsman sang isa ka Assistant Chief Nurse sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ulaton tayo kung ano ang pagpalayag, patag, sabat ni Dr. Drilon sang among hospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sang dugang pagid nga mga isyo karon nga adlaw Sabado. Oy, ginaremind na kamuliwata, may 12 ka oras nga power interruption ang National Grid Corporation of the Philippines base kon makibot kamo karon ining adlaw. Mangod kuno sang maintenance nga himuon sa pila ka bahin sang Negros Occidental ba 14 12 oras nga brownout umpisa alas 6 ang aga tubto alas 6 ang gabi. Baw ti ko magamuni kun wala kani sang kon malain chimpo nga perti ka init ni disgrasya kagid. Puno naman ning mga mall. Social distancing basi malipat kamo ang apektado nga lugar Gonzaga kag Reclamation Substation kuno. Ang iban nga lugar nga apektado kuno napadalaan na sang notisya. Ginara na advisory sining brownout lawig mo hamak mo nga alas 6 ang aga tob
alas 6 sang gabi. Mauperti ho, si Nico. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sang dugang pagid nga mga balita. Kay Trixie Villasencio Rama, good morning. Sige mayo lang nga pag-monitor. Kay William Osira Siles. Ang iban lang nga hindi ko malabutan kay ga saka ga panaog sa ti isa hindi ko malabot surigid no, pero kung malabot ko ga pulo panamyaw kita sa aton mga utod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Ano ang mga balita nga maayo? Ang maayo nga balita sa masunod nga semana. Ang 13th month pay kag bonus sa mga empleyado naton. Manami ni ko may bonus kag may 13th month, balo ka nga, manami ni siya kay ang tanan buhi bala, lipay ang mga empleyado, lipay ang mga negosyante. Kabalo ka mo kung may bonus, ti mamalaklon man na mo. Ang aton mga utod, ti amo na dagsa na ang binaklanay. So ang kwarta, masirkular siling ko kahapon, basta nga may kwarta ang bulsa sa pumuluyo, hindi lang kay malipay ang iya pamilya, malipay ang iya kabataan, malipay pati ang negosyo. Magwa na siya mo. Mabakal, mamalaklo na siya sa mga mall, mabakal na siya sa pangregalo sa kabataan. Amo na iya mo. Ang bulan sa Disyembre, bulan sa paghatag. May nagabaton, yes of course. Malipay ka man kung nagabaton ka, pero para sa akon, panugyan ko, nami gidya nga maghatag kita, no? Kamaghatag kita pilion tanang nagakinanglan gid bala. May kilala ko yung negosyante nga tagsa ka pag-abot sa 24 kag 31 gapang regalo saya, gapadala siya bugas pagkaon sa Home for the Blind, Home for the Aged, kag sa mga kabataan. Amo niyang manami. Kag amo ni siya nga tao ya nga kundi may baga nagapakilimos da sa mga manukan kag iban pa. Kung magkaon na kami ya sa mga manukan, hindi damo ga pangayo da. Ti kung tagaan mo na sang kwarta, duga-duga giaidas na sila. Ang ginahimo iya sini, mapapungkoon niya na 5, 7, 8, 10 kanaga pakilimos. Pagkatapos niya, hindi ko kamo pagtagaan kwarta, pero pakanon ta kamo. Ordiran niya na kung pulo, ordiran niya pulo ka pitsopak, ordiran 20 ka kanon, 2-2, ordiran soft drinks, kag bayran. Nya mo na ya, busog ka mo. Amo na siya kung magbulig. Nya kay kung nagkwarta, kung isa may report mga nabaton, doon ginataksi nyo inapanahor nyo, inarugby nyo. Pero iniya, pagkaon, sigurado, busog ka mo. Kung hindi maurot, putsa dala. Amo na siya. Kuha ni siya, Chinese ni siya. Porting pagkatao. Amo na siya kung maghatag ya. Kag inapasulabi ng Home for the Blind, mga ato bla mga Home for the Aged bla na mga ining ilistaran sa may mga edad-edad na dala siya padala bugas, padala pagkaon. Ambot sila ko nami Amo na blang gahatag ikaw. Di para sa akon ang Disyembre panahon sang paghatag. Ang pagbaton, no question. Kung nagabaton, kalipay man mo. Pero kung naghatag ka mas, nalipay ikaw, no? Kaya arada ko nung itawag nga, grasya. Kag ang balik sa imo, 50 kapilo nga grasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na kay Rodrigo Cañedo, morning lang. Ba sa barangay Kabog sila ga monitor. Sige, taga barangay Kabog da good morning lang. Kay Trixie Villasencio Rama, kay William Osira Siles, good morning lang. Sa malabutan lang sang akon pagpangalaga, no? Kay limitado ang aton oras. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na ang palabuton nga 2021 ulaton ta sa second quarter sa gini. May mga report ako nga nabaton nga daw may ara gid mainit-init nga ining kwentuhanay diri sa syudad sa Bacolod.
Ang Bacolod man lang ginabantayan mo, iban nga banwa kag syudad mainit man. Ang mga mainit man lang nga syudad amo ang Silay, na porte na Talisay, porte na kon eleksyones lokal. Ikadua inasa kag ikatatlo sa syudad sa Bacolod. Ang syudad sa Bacolod listo na ginabantayan niya kon eleksyon sos porte ya ang postdakanay sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 na. Medyo alang-alang ni kita nga magbuylo pa sa masunod nga isyo. Ito gyan tani ang masunod nga programa sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Monitor gyapon na. Mamati kita sa mga balita national, lokal, international, sports, kag artista. Sa gyapon, opdan kita ni Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!